Mga obra sang talentado nga artist sa syudad sang Rojas Capiz, amat-amat nga ginakilala ang istorya kag inspirasyon, iyagin pakigbahin sa aton. Matahom na puno sang duag kag detalyado. Kaangay na lang sa mga portrait nga ini nga sa una nga pagtulok, daw kaangay lang nga ginaatubang mo ang matuod-tuod nga tawo. Ini nga mga obra maestra ang ginhatagan sang kabuhi sang 18 anyos nga si John Cyril Dohailo sa siyudad sang Rojas. 2019 sang nag-umpisa sa pagpinta si Cyril. Gikan sa mga simple nga subject, sa karon makabig na nga world class ang iya artworks. Gusto ko kada may bago akong obra, may makita akong improvement. Inspirasyon sang first-year architectural drafting student ang iya pamilya. Ganiya mo na lang ang iya paghimakas para makabulig sa ila paagi sa iya mga obra. Thankful gid ako kay may muli ako nga talent kung saan paano may ginakita ako mas kinari lang ako sa balay. Kag makabakal kami sa mga kinahanglan, especially ang pagkaon. Pinaka-memorable kuno sini nga artwork amo ang iya ginatawag Me, Myself and I. Ang acrylic canvas nga ini ang natapos ni Cyril sa sulod lang sang 4 ka adlaw. Ang subject, siya kag ang iya pagpinta sa iya kaugalingon. Simula gid ang pinaka-memorable na painting na naobra na ako. Para kay Cyril, ang talento ang dapat ginaupdan man sang paghimakas. Sa tagsa kapagpahid sini sang pinta, sa mga dekalidad sini nga obra maestra. Sa kada artwork nga iya mahuman, ang handom nga amat-amat man nga nagakatuman. Balita halin sa probinsya sang Capiz, Ashley Lizaw, One Western Visayas.